Manila Broadcasting Company sa balita. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules. Pitsa 5 na bulan sang Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 5 milyones ginton over ni Gobernador Lacson para suporta sa Association of Negros Producers. Sangguniang panglunsod sa Bacolod, pagatalakayon ang proposal ni Mayor Bing nga temprano nga korpyo sa Bacolod sa sesyon karon sa hapon. Nokpo, nagapabilin sa paghatag sang warning batok sa mga motorsiklo nga wala sang barrier. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Wala sang probisyon sa Anti-Terrorism Act of 2020 nga nagapahanugot sa otoridad agod i-regulate ang social media. Ini ang sabat sang Malacañang matapos ginswestyon ni Armed Forces of the Philippines Chief Lieutenant General Gilbert Gapay nga ilakip sa probisyon ang pag-regulate sang social media sa implementing rule and regulation sa bago nga lahi. Sa rason nga ini, ginagamit kuno sang terorista agod magpag-ingganyo sa tao kag magplano sa pagpalapnag sang terorismo. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, opinyon lamang ini ni General Gapay kag kun basahon ang anti-terror law wala nalakip sa probisyon. Dugang pa ni Roque nga mayara lamang amo ang anti-cybercrime law apang subject pa sa authority nga ihatag sang hukmanan. Ginpahayag naman sa pila ka mamalida nga ang proposal ni Gapay wala sang basihan sa idalom sang lahi. Ambot silingon, nagrekomendar siya. Posible, wala mabasa ni Gapay ang kabukusan sining Anti-Terrorism Act. Naghatag sa sang opinyon, naghatag sang suwestyon, apang medyo satol malanga. Sabat ni Roque niya wala ina nalakip sa Anti-Terrorism Act. Wala ina nasulat ang opinyon ni Gapay. Wala ginbase sa pagbasa kag pag-id-id sang mga probisyon sang Anti-Terrorism Act. Para nga hindi mamahuyan, mayo man si Roque nagsiling. Nya iya lang na iya kaugalingon nga opinion. Action Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Good morning. Sa aton sini mga plantador, gamay it dalag ko man, ga problema ka? Nubo ang patubasang tubo? Ari ay, mag
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayong Aksyon Radyo, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nanguha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning. Kamusta ang Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang probinsya sang Negros Occidental? Kamusta ang mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Karon sa hapon, posible may pila na ka mga binag o bag-o nga pagmando naman ang alkalde sang syudad sa Bacolod. Pabuton ta, pila ka mga isyu, katulad sang Korpyo, nga may ara sining nga ginaduso, hibuon alas 8, tubtob alas 4 sang kagahon. Subong ko ni alas 10, tubtob alas 4, may mga proposal. Lantahon ta kung ano ang mangin pila naman ka mga pagsulundan sa Bacolod buwas nga adlaw pagkatapos sang pila ka mga pagpakiginunanon bayluan ay opinyon sang sanggunian panglunsod. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa Bacolod. Kamustahon tang sitwasyon, kamustahon ta ang mga presyo sa merkado. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Masyado ka tawhay sang dalanon sa siyudad sa Bacolod. Ang makita ng kagalabanan, makita sa dalanon Action Fred this time, ang taxi, tricycle, kag jeep nga temprano pa nga nagabiyahe sa sining kaagahon. Of course, sa dalanon, makita taman ang mga street cleaners nga nagaamat-amat na paninlo, particular diri sa atubang mismo sang police station number 1. Nagpaninlo na sa palibot man sa Bacolod City Public Plaza. Ang mga jeep Action Fred, even ang tricycle, nagahulat man sa pila ka mga dalanon, especially sa area sang Bangga Pacho, ara man ang iba nagahulat sa mga merkado, may ara man sa may Bangga Alispo Balada Action Fred, skilid sa Regional Hospital. Na nagahulat man sa pila ka mga pasahero nga may mo man idulong sa mga terminals kaga iban pang lugar diri sa siyudad sa Bacolod. Of course, taxi ara sa gihapon nga naga-standby kaga wala ka makitaan nga taxi nga nagabiyahe sa dalanon sa sining nga kaagahon. Magluwas lang sa mga taxi on standby gahulat sang pasahero sa tubang sa Regional Hospital walang iban. Gahulat man sa mga hotel Action Fred para makagawa ang iban nga mga pasahero.
And of course, taxi kagad jeep ara sa gihapon. By the way, Action Fred, Rion, obserbaran natin Action Fred sa tubang mismo sa Regional Hospital sa kilid sa may dalan sa Lacson, bala. Amat-amat naman sila Action Fred sa linya. This time, ang sitwasyon, wala sila katindog kundi ang iban kapungko. While online, nagpungko, samtang nagahulat, samtang nagapila, ang iban gani Action Fred, kitaan ko skilid mismo sa may waiting shed bala. Iban kay Action Fred, nagladlad sang karton. Iban gahabol pa. May arap ako nakita ng Action Fred sa tubang mismo man sa Regional Hospital kundi sa Tabok Sandalan ng mga nagabaligya man sa may mga pharmacy nga sarado pa subong nga kagahon ginimo nila Action Fred sa pila ka mga pasyente ginimo nila dara sila mismo nagatulog kagahigda wala nga iban ka pungko while waiting nga makakuha sa mga priority numbers sa siling nga kagahon. So at least I think kabay pa nga matagaan man sa nga solusyon sa nga panguluhan man sa Regional Hospital kaya kada kaagahon amo man lang ni ang sitwasyon from Monday to Friday. Amo man ni ang sitwasyon tani matagaan man sang solusyon gidayon nga pwede na siguro base sa sulod para pare-pareho naman na makakuha man nagyapon sa priority numbers. Amalaan siya na kung magulan. Na ang pag-Action Fred kung magulan amo pagiling sa mga problema kaya nga iban nagapati ko Action Fred kay iban halini sa iban nga lugar. Mayulan tani ko madumduman nila pirme kay welcome man diri ang pila naton nga mga kauturan kung mag-abot damlag pa kakuha na iabi sang priority number nga ihatag sa hapon kag matulog diri sa may base center kay welcome man ang aton sining mga kauturan gikan sa sang syudad sa Bacolod o kung may araman kauturan nata from different municipality and city sa probinsya nga gina-welcome man sila diri sa kilid mismo sang o kung sa gina-welcome sila sa base center nga makatulog namin pag-gani direction Fred kay makahigda na sila mayad makatulog abi may gwardiya pa sila Gani. oo Disbintaha kung imol ka kay mante sa mga base center kag tulog para makapakonsulta ang may kulukwartay siyempre aircon sa sulod sang mga hospital. Yes, Action na Fred. Walang iba naton, disbintaha gid at least. Pero importante man, safety sila. Lain lang kay kumagulan ba Action Fred ba? Problema gid nga dako. By the way, naggambal ka to kagina. Kamusta kung mga violators? Ay, ubaw. Damo naman sila Action Fred, no? Pag palapit naton sa station number 3 kagina, ara man ang iban, while sa station number 2, tuman sila Action Fred, skilid sang police station. Tiner lang iban higda na lang kay curfew violators basig gintuyo na bala sa paglagaw ti higda gid sila the same diri sa area sa police station number 1 kag station number 4 nagaamat-amat naman sila Action Fred iban gatindog ang iban gapungko gahulat man nga nanong oras sila makagwa sa sini nga kagahon sa piyak sini nga sila mismo nakabayular no. Ang lain pag Action Fred, kung magsugod na alas 8, lang daw ko kung kaanga isang station number 2 nga mayara 5 kabilog nga nagaladakpan, ang 4 may siyam, kung mag alas 8 halimbawa Action Fred, no? Alas 8 halimbawa magsugod ang curfew, hasta ka alas 4 kagahon, I think base magdamo pag ini nga mga violators. So for Action Fred, amuni ang sitwasyon sa patrol sa sining kaagahon. Ang situation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Oy ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa live
Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio!
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, 5 milyones ginton over ni Gobernador Lacson para suporta sa Association of Negros Producers. Balita Kapitolyo. Detalye sini, upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Personal nga gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang cheque nga valor sang 5 milyones ka pesos sa Association of Negros Producers Board of Trustees sa Kapitolyo Provincial. Ining grupo ang ginpamunuan sa ila presidente nga si Arlene Infante. Sa din ang ining pundo ang gabiton kon gastuhon sa pagpatukod sang Association of Negros Producers, Micro, Small and Medium Enterprises o kon MSME Hub, pati ng Business kag Training Center, Bogana Market, kag iban pa nga mga proyekto sa mga grupo. Yaraman ang presensya ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz, kag ang chairperson sang ANP nga si Cristina Gaston, upod man ang Vice President for Membership nga si Elsie Gonzaga. Bilang sabat, ginpakayag sang ANP nga ini nga suporta sang gobyerno provincial ang dakogid nga mabulig para masustener ang small kag medium enterprises sa probinsya sa sading kinapangutubang nga pandemya dala sang COVID-19. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Oy, bangon ron, kapi-kapi na, Doktor.
Philippine Standard Time, las 5:15 na. Sa aton mga mangunguma, problema, nubogid ang aton patubas, ari ang sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kang mga trace element. Mag-apply lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Ang reklamo sang aton sini mga sumalakay sa motorcycle, grupo sa mga motorcycle rider padayon nagapamato kun tani sa desisyon sang National IETF ining angkas bala nga butangan baryer. Siling sa aton mga kauturan nga may mga motor binagid ining mga grupo. Damo ni mo may mga grupo ini sa mga motor nga portes pagkadamo. Tilaban sini sa ila kung hindi 99% wala gid nagaupod. Sining panawagan nga butangan sang baryer sagang ang nagamaniho sa motor kag ang nagaangkas. Galibog ang ulo man ako gani sini kaya ako daw hindi magkukomporme. May ara naman mga panawagan, kag may ara naman mga ordinansa nga makaangkas lang asawa kag live-in partner. Ti ano pa na? Butangan pagid sang sagang. Diba kon disgrasya ang matabo bala. Ngaling wala ka mahimo kay mando na sang IETF national. Pero ang akon bala kasimple gilang. Ang nagdisenyo sang motor ni para lang sa driver, kag posible, isa nga nagaangkas. Wala ligi disenyo para butangan barrier. Only in the Philippines nga may barrier, may sagang iya sa tunga sa driver, kag nagaangkas. Daw kabudlay, no? Galing mo na siling bala kung mando gani sa ibabaw, wala kagid sang mahimo. Ang aton malang kung tani, i-considerar man ang mga pila ka mga opinyon, panindugan sang nagamotor, mas nakahibalo sila sang mas maayo sa motor. Bag-o lang niya, sa bilog nga kalibutan ko daw, diri lang sa Pilipinas, nga ang motor may barrier sa nagamaniho kag nagaangkas. Ay, puerteho. Ambot nga ang kadamo sa mga problema ang motor gid ang nadiskubrihan nga butangan gid barrier para kuno social distancing. Daw wala ako nakita dire nga maayo mag-asawag ang kasanay, butangan mo barrier, pagpuli sa balay hulid man sila. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by Sa aton mga kauturan, kung may mahikapan nga bukol sa lawas, tunawa dayon. Hindi pagpadugaya basi mangin malignan pay na. Ining goiter bukol sa baga, tumor. Kaysa kuna, ginapaoperahan ina. Ang pag-opera, wala gid problema, okay gid. O galing amula na, may agi, may pilas, may pinalian. Pero, pagtuhaw sang Santon Plus Herbal Capsule, hindi na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall. Sangguni ang panglunsod sa Bacolod pagatalakayon ang proposal ni Mayor Bing nga templanong korpyo sa Bacolod sa sesyon karon sa hapon. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May Action Fred, karon sa hapon ginapaabot nga talakayon sang sangguniang panglungsod ang proposal ni Bacolod Mayor Bing Leonardia awat ni sa curfew nga kon mahimo ipatuman umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Action Fred, ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga indi siniluyag nga pangunahan ang mangintikang or desisyon sang Conseil. Action Fred, kasunod nga mangin collective ang ila sining pag-akto sa pangabay sang alkalde. Nagapanawagan man Action Fred si Familiaran sang kooperasyon sa hanay sa mga negosyante bangod kun hindi sila mag-cooperate. Action Fred, mayara sang posibilidad nga mabalik ang syudad sa enhanced community quarantine kag diri magauntata ang tanan nga mga negosyo. Ginabulgar man ni Familiaran nga mismo ang mga negosyante man ang nagpangabay sa syudad nga liwat nga ipatuman ang liquor ban. Kung madumduman Action Fred, mayara sang 5 ka mga business groups diri sa probinsya ang nagpadala sang sulat kay Mayor Bing Leonardia nga kung mahimo igapabilin sa gihapon ang curfew umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. One thing di ko ka-preempt siyang decision siya sa kuningan tomorrow o morning session. Hindi na rin pagpugarahan, dalan daw ko ba siya na-execute na. Because nag-execute na stop na ni. Dapat yan, si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Yari nang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa gid lamang kakapsul. Santon Plaza
ka. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang mga aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Dire kita, nukpo nagapabilin sa paghatag sang warning batok sa mga motorsiklo nga wala sang barrier. Detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-action na Fred magapabilin gihapon ang paghatag sang warning sa kapulisan sa probinsya kung ang imo sini motorsiklo wala sang barrier nga naga-travel ka upod sa imo sini nga asawa o kun ang kasa. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o kon Nocpo Police Community Relation Police Major Norberto Barnizo, nagakinahanglan nga may aras ang ordinance ang isa ka lugar, LGU, Local Government Unit, before sila magdakop. So warning lang anay sila subong action Fred. Pero nagligad kadlaw suno kay Barnizo batiyan man naton diri section radyo nga nagumpisa na ang Highway Patrol Group o kon HPG sa pagpadakop ang napamutbutang nila reckless imprudence reckless driving rather action Fred, ano. Panagahingyo si Barnizo sa pumuluyo sundon lang gid ang protocol sining nasambit iyang paggamit sang barrier para sa kasiguruhan sang tanan-tanan. Ining balita ni Section Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, nagnubo ang mga violators sa curfew. Ikumpara sa mga nagliligad nga adlaw. In fact, from stations 1 to 10, 30 bitanan ang nagkaladakpan. Action Fred, ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan is police station number 9. Nagpangaduwa, ining police station number 8, 5 ang nagkaladakpan, and the rest of it, ginagmay na lamang Action Fred, no? And samtang sa police station number 8 naman, arestado ining wanted sa kasuguan matapos kinserbihan. Sang mandamiento di aresto kahapon nga adlaw sa area sang handumanan din ang suspect diri king kilala kay Cyrus Canlas. 30 anyos nagapuyo ni siya sa Purok Sigay Barangay 2 diri siyudad sa Bacolod pero dakpan sa area sang handumanan. Si Canlas ang ginaresto pagiman sa warrant of arrest sa kaso nga robbery o na pagpangawat. Ang ining warrant of arrest ang ginisyuman ni Judge Edgar Tupas ang RTC Branch 49 napitsahan February 26 of 2020. 100,000 pesos ang iya sininga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Ang balita sa patrol pinadulong sa inyo sa Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takda alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,